COVID-19 patients. Sa sports balita, Casimero handa nga hulton si Japanese boxer Inoue para sa enkwentro sa bulan sang Hulyo. Kag sa showbiz balita, Alden Richards naga-serve nga runner sang ilabalay karon nga ECQ. Detalye sa mga balita lokal pagkatapos gid lamang sini. Para labanan ang banta ng COVID-19 sa ating bansa, mahalaga ang kooperasyon ng bawat isa. Ang pananatili sa loob ng bahay ay isa sa pinakasimple pero pinaka-epektibong paraan para hindi kumalat ang virus. Kunwari, ikaw ang tuldok na ito. Malusog ka at malakas. Lumabas ka ng bahay. Ang hindi mo alam, may nakasalamuha ka ng may COVID-19. Tandaan, mahirap malaman kung sino ang may virus, pero madali itong maipasa sa iba. Pwedeng naipasa na pala niya ang virus sa iyo nung umubo siya o bumahin. O baka naman ay nahawa na dahil humawa kayo sa parehong bagay na kontaminado. Ngayon ay mayroon ka na ring COVID-19. Isa ka ng carrier na makakahawa sa iba. Dahil maaaring ilang araw pa bago lumitaw ang sintomas na ubo, sipon, hirap sa paghinga at lagnat. Pwede ring wala kang nararamdamang sintomas, ngunit nakakahawa ka pa rin. Pag-uwi mo sa bahay, maaari mong mahawahan ang iyong pamilya. Kasama na rito ang lolo at lola mo o ang mga magulang mo na may edad. Sila ang may pinakamahina na depensa laban sa virus. Ang mga may sakit sa puso, diabetes, high blood, at iba pang pre-existing conditions at mga buntis, mahina ang panlaban sa COVID-19. Kapag na-infect ang taong mahina ang immune system, posibleng magkaroon siya ng malalang karamdaman at kailanganing dalhin sa ospital. Sa patuloy na paglabas ng bahay at pagpunta sa pampublikong lugar, tinatayang maaari kang makahawa ng 3 pang tao at sila makakahawa ng mas marami pang iba. 20% ng mga nahawa ay maaaring maospital at dadami ng dadami ito habang mas kumakalat pa ang virus. Bukod sa dumaraming COVID-19 patients, marami pang ibang may sakit ang nasa mga pagamutan. Ang mga pasyenteng malubhang-malubha na ang karamdaman, hindi na maaasikaso. Wala ring lugar para sa mga pasyenteng may ibang karamdaman. Kaya nating iwasan ang patuloy na pagkalat ng COVID-19 kung iisipin natin ang kapakanan ng iba. Kailangan nating isipin at kumilos na parang bitbit na natin ang virus para hindi ito kumalat pa sa iba. Sundin ang social distancing. At hanggat maaari, manatili sa loob ng bahay. Kung talagang kinakailangang lumabas, panatilihin ang 1 metrong layo sa ibang tao. Maging malinis din sa katawan at sa kapaligiran. Parating maghugas ng kamay gamit ang sabon at tubig. At i-disinfect ang mga bagay na madalas hinahawakan. Ang mahalaga, mapabagal natin ang pagkalat ng COVID-19. Para mas kakaunti ang mga kailangang magpa-ospital at mabawasan ang mga Pilipinong magkakasakit. Magiging epektibo lamang ito kung mananatili tayo sa bahay. Sundin ang social distancing. Isang maliit na sakripisyo para sa buhay ng kapwa nating Pilipino. Tulong-tulong tayo. Let's beat COVID-19. Sa balita, sa aksyon! Lasay sa 12 Aksyon Radio Philippines Standard Time, kagaron sa detalye na sa mga balita lokal. Ginaprubahan sang National IATF ang pangabay ni Bacolod Mayor Bing Leonaldia kag sang sangguniang panglungsod nga liwat nga palawigo ng enhanced community quarantine kon ECQ sa Bacolod tubtob Mayo 15. Sunod kay Presidential Spokesman Harry Roque, Abril 29 sanggin paboran sang National IATF kag ni Presidente Duterte ang luyag sang alkalde nga mapadayon ng ECQ sa Bacolod sang duwa pa ka semana. Sunod kay Roque, padayunon nga ipatuman sa syudad ang mga ECQ protocol nga ginapatuman man sa iban nga lugar.
Una nga nagpasar sang resolusyon ang sangguniang panglungsod nga nagapangabay sa gobyerno nasyonal nga i-extend ang ECQ para ma-contain ang paglapta sang virus. Marso 30 sang una ginpatuman ng ECQ sa Bacolod, liwat ini nga ginpalawig sang Abril 15. Ang Bacolod na may siyam ka mga COVID-19 cases, 5 naka-recover, 2 nagpositibo kag 2 ang napatay. Binibigyan po ng kompirmasyon na inaprubahan kahapon ng IATF at ng Presidente yung pagnanais ni Mayor Bing na magpatuloy ng ECQ sa siyudad ng Bacolod mula Mayo 1 hanggang Mayo 15. Kumpirmado po, aprobado po ang kagustuhan ni Mayor Bing na mapasailalim sa ECQ ang Bacolod City from May 1 to May 15. Dapat yan si Presidential Spokesman Harry Roque. Formal na gini-issue ni Bacolod Mayor Bing Leonardia ang Executive Order No. 34 nga nagapalawig sang Enhanced Community Quarantine kon ECQ sa Bacolod umpisa Abril 30 tubtob Mayo 15. Nasaad sa EO sang alkalde nga ginpagwa subong hapon sa Section 2 sang EO No. 26 nga gin-issue sadto nga pwede ma-extend ang ECQ depende sa sirkumstansya. Nabutang sa EO ang pag-aprobar sa sangguniang panglungsod nga nagapilar sa National IATF nga tugutan ng LGU sa Bacolod nga palawigo ng ECQ tubtob Mayo 15. Sunod kay Mayor Bing, nagpadala man siya kag si Congressman Greg Gasatayas sang sulat kay Presidente Rodrigo Duterte nga kun mahimo palawigo ng ECQ sa Bacolod City. Nasaad man sa Section 2 sang EO No. 34 nga may pagatukuron nga Oversight Committee nga ginalakipan sang 5 ka mga miyembro. Lakip na ang isa ka chairperson nga magtuon sa trend kag update sang mga underlying conditions sa tion sang ECQ kag magrekomendar sa alkalde sang mga nagakaigo nga tikang nga pwede mahimo. Through the pronouncement of Presidential Spokesman Attorney Harry Roque nga ang siyudad sa Bacolod is one of those that will be classified as an ECQ territory, Enhanced Community Quarantine, ECQ. Dapat yan si Bacolod Mayor Bing Leonardia. Samtang nagsaka na sa 27 ang COVID-19 na survivors sa Western Visayas matapos nga naka-recover ang 3 ka mga pasyente gikan sa Kaluya, Antique. Base sa DOH Western Visayas Center for Health Development Bulletin No. 35 na ginpagwa subong adlaw, naka-recover na sa virus si patient No. 35 nga nagaedad 74 anyos nga lalaki, patient 43, 45 anyos nga lalaki kag si patient 44 nga 59 anyos nga lalaki. Sunod sa DOH, 183 tanan ka mga lab results ang nagwa kag tanan nagnegatibo lakip ng 2 ka repeat test. Sa kabugusan, ang Western Visayas ang may 66 ka COVID-19 cases. 27 ang naka-recover kag 9 ang nagkalamatay. Sa dugang pa nga balita lokal, nakigsapol si Bacolod City Councilor Renesito Noverong chairman sa Bacolod City Quarantine Center Action Team sa mga OFW sa ginpaydalom sa mandatory quarantine sa may Graciano Lopez Haina Elementary School sa may Barangay 31. Agud klaruho na mga concern nga ginareklamo sa Maynila bina sa issue sa akomodasyon nga ginhimo sang LGU sa Bacolod City. Sunod kay Novero, nagapanguna nga tuyo sang iya pagpadulong sa lugar. Amo ang pagpathag sa mga OFW sa nangin obligasyon sa Bacolod sa natabo nga repatriation. Sunod sa konsehal, pagi sa bulig sang representante gikan sa UWA, luyag sini nga ipahangop sa mga OFWs nga hindi dapat ang syudad ang ila basulon sa natabo nga problema bangod initanan ang resulta sa kawadon sang nagakaigo nga koordinasyon sa mga departamento o kun ahensya sang gobyerno nasyonal. Ging klaro man sang konsehal nga ginpatuman lamang sang syudad ang protokol para mapasiguro ang seguridad sang Bacolod non kabaylo sang kasulhayan nga ila ginapaabot. Maintindihan lang tanan natin sakripisyo na kami nga wala sang sala mo ang gidpaklain ang kakulangan sang uwaya boy sa amon kami yan nagkakomodar sa ila wala sa tayan nga wala sila naatipan sang uwa. Nabatian si Bacolod City Councilor Renesito Novero. Samtang sa katapusan nga balita lokal, gin-turn over ni Police Chief Master Sergeant Ramiro Goco Tanong OIC sang CIDG Bacolod City Field Unit sa Provincial Health Office ang 57 ka mga ethyl alcohol agud mo sa mga frontliners sa Bacolod kag Negros Occidental. Sunod kay Goco Tano ang 48 ka mga containers ang lunsay may 18 litros sang ethyl alcohol samtang siyam ka magagmay nga mga containers ang mayara naman sang tag-anom ka litro sang alcohol. Sunod kay Goco Tano, mga iniya mo ang nakompiskar sadto sang ilang ahensya bilang resulta sang simultaneous and intense operation sa Bacolod kag Negros Occidental bilang pagpatuman man
Sangbayanihan Act. Una sa balita, una sa aksyon. Lasay sa 18 sa Aksyon Radio Philippine Standard Time. Ang detalye sa mga balita lokal ang ginadulong sa inyo sa GTX 500. Sa imo pag-exercise, hindi magkalipat nga mag-detoxify o galang pag-inom sang DTX 500 bago ng DTX 500. Ang nagatino sa imo dugo nagasilhig sa may impurities kag toxins sa imo nga atay. Ini man nagabulig panubo sa imo blood sugar bangon sa organic compounds nga visin, charantin kag polypeptide. Gani sa may mga mataas nga kolesterol, mataas nga blood sugar bangon sang diabetes, mag DTX 500 capsule. Sa kada adlaw ang produkto nga DTX 500 ang pwede na ma-order online kag ma-deliver sa inyo nga balay. Magbisita lamang sa www.kalusuganyan.ph or pwede man i-check ang Kalusugan Yan na Facebook page. Detalye sa mga nagapanguna nga balita nasyonal pagkatapos gid lamang sini. Ikalat ang totoo, mga dapat alam mo na sa COVID-19. Ano ang social distancing? Ang social distancing ay tumutukoy sa pag-iwas sa mga matataong lugar at pagpapanatili ng 2 metrong distansya mula sa ibang tao kung maaari. Isa ito sa mga paraan upang maiwasan ang pagkalat at pagkahawa sa COVID-19. I-viral, i-share, ikalat ang totoo. Hatid ng MBC Manila Broadcasting Company, Stations DZRH, Aksyon Radio, Love Radio, Yes the Best, Radyo Natin at Easy Rock. Para labanan ang banta ng COVID-19 sa ating bansa, mahalaga ang kooperasyon ng bawat isa. Ang pananatili sa loob ng bahay ay isa sa pinakasimple pero pinaka-epektibong paraan para hindi kumalat ang virus. Kunwari, ikaw ang tuldok na ito. Malusog ka at malakas. Lumabas ka ng bahay. Ang hindi mo alam, may nakasalamuha ka ng may COVID-19. Tandaan, mahirap malaman kung sinong may virus, pero madali itong maipasa sa iba. Pwedeng naipasa na pala niya ang virus sa iyo nung umubo siya o bumahin. O baka naman ay nahawa na dahil humawa kayo sa parehong bagay na kontaminado. Ngayon ay mayroon ka na ring COVID-19. Isa ka ng carrier na makakahawa sa iba. Dahil maaaring ilang araw pa bago lumitaw ang sintomas na ubo, sipon, hirap sa paghinga at lagnat. Pwede ring wala kang nararamdamang sintomas, ngunit nakakahawa ka pa rin. Pag-uwi mo sa bahay, maaari mong mahawahan ang iyong pamilya. Kasama na rito ang lolo at lola mo o ang mga magulang mo na may edad. Sila ang may pinakamahina na depensa laban sa virus. Ang mga may sakit sa puso, diabetes, high blood, at iba pang pre-existing conditions at mga buntis, mahina ang panlaban sa COVID-19. Kapag na-infect ang taong mahina ang immune system, posibleng magkaroon siya ng malalang karamdaman at kailanganing dalhin sa ospital. Sa patuloy na paglabas ng bahay at pagpunta sa pampublikong lugar, tinatayang maaari kang makahawa ng 3 pang tao at sila makakahawa ng mas marami pang iba. 20% ng mga nahawa ay maaaring maospital at dadami ng dadami ito habang mas kumakalat pa ang virus. Bukod sa dumaraming COVID-19 patients, marami pang ibang may sakit ang nasa mga pagamutan. Ang mga pasyenteng malubhang-malubha na ang karamdaman, hindi na maaasikaso. Wala ring lugar para sa mga pasyenteng may ibang karamdaman. Kaya nating iwasan ang patuloy na pagkalat ng COVID-19 kung iisipin natin ang kapakanan ng iba. Kailangan nating isipin at kumilos na parang bitbit na natin ang virus para hindi ito kumalat pa sa iba. Sundin ang social distancing. At hanggang maaari, manatili sa loob ng bahay. Kung talagang kinakailangang lumabas, panatilihin ang 1 metrong layo sa ibang tao. Maging malinis din sa katawan at sa kapaligiran. Parating maghugas ng kamay gamit ang sabon at tubig. Una sa aksyon!
Lasay sa 22 Aksyon Radio Philippine Standard Time kagaron sa detalye na sa mga balita nasyonal. Nagsaka sa 11 tanan ka mga lugar, syudad kag probinsya ang ginpaydalom sa enhanced community quarantine kon ECQ umpisa buwas ngadlaw tubtob Mayo 15. Ini matapos naging lakip sang Interagency Task Force for the Management of Emerging Infectious Diseases sa listahan sang ECQ areas ang syudad sang Iloilo kag syudad sang Bacolod. Iban sa mga lugar nga nagapabilin sa ECQ among Metro Manila, Central Luzon, Magluwas sa Aurora, Calabarzon, Pangasinan, Benguet, Iloilo Province, Cebu City, Cebu Province, kag Davao City. Ang syudad sa Iloilo ang may 7 ka mga COVID-19 cases, samtang Bacolod ang may 9 naman ka mga kumpirmado nga kaso kag na-report man ang 2 ka local community transmission sa 2 ka mga barangay. Umpisa buwas ngadlaw may pila ka mga lugar sa pungsod nga low kag moderate risk areas ang ipaidalom sa General Community Quarantine o kon GCQ. Samtang hindi pa makabiyahe ang mga jeep sa mga lugar nga ipatuman ang General Community Quarantine o kon GCQ. Sunod kay DILG Secretary Eduardo Anyo, hindi pa mausar ang jeep bilang transportasyon bangod may risgo nga maglapta ang virus. Sa idalom sa GCQ, pwede nga makabiyahe ang mga taxi cabs pero subject sa guidelines ng Department of Transportation. Sunod kay Anyo, dapat katunga sang pasahero lamang sa full capacity sang bus ang pwede makasakay para masiguro nga masunod ang physical distancing. Sunod sa DILG, ang mga operators sang tanan nga public ug mass transport vehicles ang pwede nga mag-operate sa GCQ areas pero dapat matuman sang pasahero ang 1 meter distancing. Ginapangabay man ang mga pasahero nga magsuksok sa gihapon sang face mask kag isanitize ang ila kamot antes nga magsakay. Sa dugang pa nga balita nasyonal, 25 ka mga lapsag nga nagaedad isa ka tuig panubo ang may COVID-19 sa Pilipinas. Suno kay Health Undersecretary Maria Rosario Vergere, pinakabata nga positibo sa virus ang 9-day-old baby sa Central Visayas. Sa 25 ka COVID-19 cases, 6 ang nagtaliwan. Subong nga simana 2 ka mga bag-ong bunag nga lapsag sa Dr. Jose Fabella Memorial Hospital sa Manila ang nagpositibo sa virus. Pero suno kay Vergere, wala sang nagakaigo nga ebidensya nga nagapakita nga ang mga nagabusong nga iloy ang makalaton sa ila mga lapsaga. Ginalantaw sang DOH nga malatna ng lapsag sa tion nga ini ang nabunag na. Nagwa ang report gikan sa nagkalilain nga United Nations agencies nga ang pagpractice ang essential intrapartum, newborn care kag breastfeeding nga may precautions ang makabulig para mapabakod ang immunity sang 142,000 ka mga lapsaga nga igabunag sa Pilipinas subong nga bulan. Sa balita, sa aksyon! Sa iban nga balita nasyonal, dismayado si Senadora Laila de Lima sa liderato sang Senado matapos nga wala siya gintugutan nga makaintra sa virtual session sa masunod nga semana. Una ginpahayag ni Senate President Vicente Soto III, si de Lima ang posible hindi makaintra sa online session bangod nagapabilin siya sa jurisdiksyon sang Philippine National Police. Sa isa ka statement, ginpahayag ni de Lima ini ang padayon nga tikang sang administrasyon para siya ang mapahipos kag mapunggan siya nga magtrabaho bilang isa ka senadora. Ginakabig ni de Lima nga ini ang pamulitika foul kag unfair. Ginpathag sang senadora nga klaro ang ruling sang Supreme Court nga ginadilian lamang siya sang iyang mobility kag ang pagbiyahe. Sa idalam sang Senate rules, kapinto nga membro sang Senado ang dapat physically present para makadeklarar sang quorum kag makapatigayon sang sesyon. Sa balita, sa aksyon! Lasay sa 26 Aksyon Radio Philippine Standard Time, detalye sa balita international, sports kag entertainment. Pagkatapos, gid lamang sini. Hey guys! Mga ka-aksyon, madapos ang nagpalaylay ng pamaagi at protektahan ang imong kaugalingon batok sa novel coronavirus 2018 o ng COVID-19. Isa sa mga pinaka-importante ang regular, safe, and effective hand hygiene gamit ang habon kag tubig o ng alcohol-based hand rub. Yan ang proseso sa paghugas ng gamot na rekomendado sa World Health Organization.
Inigamyo ang mga aksyon ng mo ng WHO Safe Hand Challenge agad mahinhanda sa coronavirus 2019. Padayon mga aksyon. Ito ka mga importante nga mapamagi agud mapungga ng paglaptas ang Coronavirus Disease 2019 o kung COVID-19 sunod sa World Health Organization o kung WHO. Una, ugalion na masami nga pagpanghugas ang kamot agud mapasigurong katinlo sa kaugalingon. Ikadua, likawan man ang masami nga pag-uyat sa ilong kamot kag baba. Ikatatlo, tapunan sang tisyo kung kamot ang baba kung ginaubo. Ikaapat, likawan ang pagpadulong sa mga lugar nga masami ginatipunan sang publiko. Ikalima, magtiner sa puluyan kung hindi mayong kondisyon sang lawas ilabi na kung nagabatyag sang hilanat kag ubo. Ikaanom, kung nag-eksperyensya sa hilanat ubo o kung kabudlayan sa pagginawa. Kilayon nga magpakonsulta kung magpangayo sang panugyan gikan sa isa ka doktor. Ikapito, tingwaan nga mangin updated sa balita kag mga impormasyon angot sa COVID-19. Ini nga pahanumdom ang ginatulong sa inyo sa kalwan sang World Health Organization, Department of Health kag Aksyon Radio Bacolod. ISO certified, world-class quality. This portion is brought to you by Joy Dishwashing Liquid. Una sa balita, una sa aksyon. Lasay si Media Action Radio Philippine Standard Time kagaron sa litali na sang balita international. Ginpahayag ni top US Dr. Anthony Fauci nga isa ka bago nga pagtuon ang nagapamatuod nga ang antiviral drug nga remdesivir ang epektibo para masalbar ang mga serious COVID-19 patients. Si Fauci sa top US scientist for infectious diseases kag key advisor sa coronavirus task force sa Estados Unidos. Sunod kay Fauci nagapakita sa data nga ang remdesivir ang mayara sang clear-cut, significant kag positive effect sa pagpanubo sang tion para makarecover ang pasyente. Nagaklaim si Fauci nga ang among nga bulong ang makablock sang virus. Suno kay Fauci, wala sang nagakaigo nga pagtuon ang Chinese study nga nagasiling nga ang remdesivir ang wala sang benepisyo nga makuha. Dugang pa ni Fauci, nag-istorya na sa karon ng US pharmaceutical giant nga Gilead kag ang gobyerno sa Estados Unidos para makakuha sa among nga bulong para sa mga COVID-19 cases nga nagakinahanglan. Pero ginpatag ni Fauci ang bulong ang para lamang sa mga seriously ill patients. Baon ang pagtuon ang nag-examine sa mga pasyente nga na hospital sang sa may mga mild kag may early symptoms. Gintawag naman ni US President Donald Trump ang pagtuon nga panugod kag isa ka positibo nga hitabo. Una sa balita, una sa aksyon. Sa sports, balita luyag sa kampo ni WBO Bantamweight Champion John Real Casimero ang triple world title bout bato kay Japanese superstar na Oya Inoue. Si Casimero ang netanan akong taning nga makaengkwentro si Inoue pero wala na dayon bangon sa COVID-19 pandemic. Nagtanyag si top-rank executive Bob Arum kay Casimero nga engkwentrohon si American Joshua Greer. Pero sunod kay MP Promotion sa President Sean Gibbons, pwede nga madayon ang Casimero Inoue fight sa bulan sang Hulyo. Sunod kay Gibbons, ilag na preparahan kag hulton ang Hulyo. Sa karon si Casimero ngera sa Las Vegas, samtang si Inoue naman ang nagapabilin sa Pungsod, Japan. Una sa balita, una sa aksyon. Kag sa tanang mga showbiz news, nagaserbing nga runner sa ilang balay ang aktor nga si Alden Richards karon nga ginapatuman ang enhanced community quarantine o kon ECQ. Ang aktor ang naga-estar sa Santa Rosa, Laguna, ang iyang hometown. Suno kay Alden, nangin eye-opener para sa iya ang naagyan nga health crisis sa tugas ang COVID-19 ng pandemic. Na-realize sang aktor nga karon nga tion sang pandemic ang tanan ang alalangay. Suno kay Alden, iya ginahimo ang tanan nga paghalong sa tion nga magwa sa balay para masiguro nga hindi niya madalang virus. Sa iya nga pagpuli, ilabi na nga iya kaupod ang iya nga lolo kag lola. Una sa balita, una sa aksyon. Lasay sa 33 Aksyon Radio Philippine Standard Time, inyo nabatian ang kabugasan nga mga balita sa Aksyon Balita Evening Edition. Karon nga daw Webes, Abril 30 tuig 2020. Sa liwat ako ang inyong atag balita, Aksyon Dale Salazar. Una sa balita, una sa Aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Manila Broadcasting Company. Sa balita.
Komentaryo. Issue. Serbisyo publiko. Aksyon Radio. Sa Bacolod, Aksyon Radio. Aksyon Radio. Manila Broadcasting Company. Sa Balita. Komentaryo. Issue. Serbisyo publiko.